Ater Entre Hospital Reports. Mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, siyudad sang San Carlos, liwat nagpatigayon sang surprise drug testing. Kapulisan sang police station, magapadayon sa investigasyon sa ginaligar abduction, apisar nga ang pamilya Andico nagdangop man sa NBI. Tricycle driver pilason matapos ginbuno sa banwa sang Manapla. Implementasyon sang flood control project sa Mambulo Creek ginpaisol sa bulan sang Enero tuig 2021 suno kay Executive Assistant Vargas. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Uy, pati turutot daw dilian na. Ginadiscourage sang departamento sang ikayong lawas ang pag-usar sang turutot sa pag-abi-abi sang Paskwa sang bag-ong tuig para malikawan ang posible nga paglaptas sang COVID-19 kag iban pa nga masakit. Sa press briefing, nagpanugyan si Health Secretary Francisco Duque III sa isa ka video message nga mag-usar sang alternatibo sa palupok kaangay sang drum kag busina. Suno kay DOH Undersecretary Merna Kabutahe, ang turutot ang posible magresulta sa pagsaylo sang laway. Dugang pa ni Kabutahe nga ang pag-usar sang pito kag turutot ang ginadilian sa karon. Kag dapat nakamast sa gihapon kag nagasunod sa social distancing. Ang Christmas campaign sang DOH sa gitawag Tuloy ang Paskong Pinoy. Puwerte, no? Kung sa bagay, husto mo, no? Kaya ang turutot kung kaisa, kung ang kabataan nagagamit, pagkatapos siya gamit sa turutot, ibutang niya kung diin nga higada, kagliit. Kuhaon mo na sa ibang nga kabataan, kaghuyupon man ang turutot. So ang butilingon, puwerteng paglaptasang laway. Hustoy na. Kinhanglan nga dilian tani ang turutot ka isa ini siya sang makapalaptas ang kagaw. Hindi iya mapunggan ang kabataan mo. Apin bagid kung magulutod, bay magagmay, ang magulang ka turutot, pagkatapos gulpi lang ibutang niya sa lamisa, dlagan sa gwa, dakpon sa mangod, kag huyupon man ang turutot. So, ang laway hindi mapaiway. Dapat dumdumon nga ang laway amo ang numero 1 nga nagapalaptas ang kagaw, kag among kabangdanan sang posible pagtaas naman sang COVID-19. Mangita kita alternatibo. Anano? Ang akon panugyan, nagligad nga mga tinuig, kundi ako halin sang una, wala ko yaga bakal sang palupok. Mga pulupasiret kung kaisa, gabakal ko para kalingawan sa kabataan. Pero, ginapalayo ko ina sa kabataan pala ikaw gyapon disgrasya. Bangod sang porte nga pinalupok sa pagtuo kag ang pila naton ka mga Chinese nga kauturan, tradisyon nila ina nga nagapalupok para kuno tabugon ang panulay. Tabugon ang malain ginawa bla. Ako sang una, kumo wala ko gabakal sa palupok. Ti bangod sa radyo kita, ginaparikod ko na. Ginaparikod ko mga lupok sang bomba, ang lupok sang paarak sa mga Armalite, paarak sa mga eroplano, tanan nga palupok i-record. Kag paghana maglas 12, isulod ko na siya sa karaoke kag ibad na kag paandaron sos rinagabong pa imo nga ang piyak balay galibog ulo na hindi nagkuha sa palupok kini nga may mga bomba nga lupok, may mga iyasang eroplano, may mga machine gun, porte yung lupok mo, gali kay tape na, gagin record. So, wala delikado. Ang delikado mo lang na ako mag-brown out. Hindi na bation. Pero mintas tanto gasiga, ang suga, porte na ya,
ang rinagabong. Wala pa delikado, pamati ka na lang. Sang ulihe, ang ginhimo, siling ko sa kabataan, maglapit na lang gani alas 12, pagkatapos ang pagpangamuyo, siling ko, mamati na lang kita lupok. Manporte mo ang linupok, so daw, angay man lang, nga daw ga-enjoy ka man, pamati isang lupok, kamati porte, samtang wala ya delikado ang imo pamilya. Pagbugtaw pagkaaga, sigurado, kompletong tudlo nila, wala sang nahalitan, wala sang nasamaran. Amo ina, na kinanglan na may mga alternatibo kita. Kung ang turotot hindi pwede, ang iban ganiya, gakwa sila sa mga kwamblani ng mga drum gani, ang iba na, kung ano na binakpan na nga mga kagpatik-patikon da, mga wala lang lupok, no? Wala delikado. Kag hindi naman kinanglan gida, no? Ang lupok mamati na lang kita sa iban. Isa pa, base kung iban tuod ni Presidente Rodrigo Duterte next year, ang palupok, kinahanglan tuod nga ang pila naton ka mga utod nga nagapangabuhi sa industriya sa palupok, magpulupangita na sang iban nga palangitanan. Base kung tuuron bla, ni Presidente Rodrigo Duterte katulad sang Davao nga ginaban ang lupok. Galing amula na sa ginatos katuig na ang nakaligad, tradisyon na inasang Pinoy. Natagsa ka magbulag tuig kapalupok gid. Galing kay mantiya mo lang na delikado lang. Kay kung gin-maintain na tong sang una bla to, atong palupok libintador to, nga wala gid delikado, bisan kaptan mo daw hindi ka maano, wala tani problema gid. Galing ti, nag-imbento kita sa palupok kada bomba, nga kung hindi mo mabuyan, pati kamot mo dala, ti wala gidata, no? Halit ang ginhimo niya, imbes nga magtabog kita panulay, nagsulod ang panulay, tabog ang kamot mo, bulag mata mo. So, amoy na. So, kabay pa, nga magbugtaw kita, maayong lawas sa tuig 2021. Kung anong panugyan, sang departamento sang ikaayong lawas, sundon talang. Kay wala gigita pierdihon. Kung hindi pwede ang turutot, pues, hindi magbakal turutot. Kung hindi pwedeng turutot, pues, ang mga negosyante, hindi na kamo magbaligya turutot kay sigurado wala sang mabakal sina. Kay nagpaandam na ang DOH nga masyado kadelikado. Porte maglapta ang kagaw sang DOH. Suyop dire, turutot dito, delikado. Base kung sumaka naman ang kaso sa COVID-19. Imbes nga ginapaabot naton nga mag-iskirda na ang COVID-19 sa tuig 2021, abaw kabay pa, ipangamuyo naton nga hindi magsaka ang kaso. Tugtog nga maabtan kita sang baksin. Pwerte ka mahal nga daan, sang baksin nga ni. Kagang iban na nagakataha pa, hadlok pa, magpabakuna. Ting iban, pwerte ko nun ang reaksyon niya, galing siling sang DOH, natural lang ina. Mga reaksyon, hilanaton ka o ano nga plastada, kay manti pwerte. Ang inatuslok sa imo, kagaw man mo. Baksin ikunta sa kagaw sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga Dakmanwa, sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Biyernes subong. Kamusta mga merkado? Kamusta nagapanguna nga mga balita nga nagsululod sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga dalanon? Kamusta kamo mga kabyanan? Ready na kita sa pagsulod sa Pasko? Ang patrol subong, sino gaman sa patrol subong? Abi siguruhon ta? Guwapa? O kon lalaki? Siguruhon ta na ya. Antes tahugan ang aton patrol, no? Sige, ang gwapa bata suminyas gani ang aton engineer kag GM nga mo na ho niya gwapa piho. Sigurado nako wala na iban nagaman sa patrol karon nga kaagahon si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning advance, Merry Christmas.
Advance Merry Christmas and Happy New Year sa aton sininga Action Fred, and of course sa imo man. Di syempre dala na lang tang Happy New Year. Thank you. Kay ti kuan nang sunod mo lang na sila dayon. Kag kanami Action Fred sang gintakol nimo earlier about bala sa palupok ni Action Fred kay ti nagligad to daan, nagpalayag na ni si Presidente Rodrigo Duterte nga might be in the middle quarter Action Fred sang 2021 magpapanaog siya sang mando nga ipaiway na Action Fred no iban gina totally ang palupok hindi lang sa dito sa syudad sang Davao kundi ipatuman sa bugos nga Pilipinas Action Fred para pag-abot sang 2021 nga holiday wala na Action Fred sang palupok kag ti subong man Action Eden. Action Fred. Ano ayhan ang itsura sa pungsod Pilipinas sa Petsa 31 nga ang bilog nga pungsod wala kagid sang mabatian nga lupok? Ano ayhan ang batyagon sa pumuluyo? May sigurado Action Fred may ara ginadaya sang kasubo flight kay ti kabalo ka naman nga kadamo dan sa aton sini mga ka-action especially ang mga may lahi wala nga mga Chinese ang iban mga dalaman ta da feeling Chinese Action Fred no nga tinaanara nato niya nga masami pag 30-31 pa lang gani Action Fred usually may ara na Action Fred sang mga nagapalupok mga bisan dinagmay lang Action Fred kiti kabalo naman kita nga mo ginayang ginapatihan nga pangtabog Action Fred kung baga mo tong muno mo nga pangtabog sang malain Action Fred nga kung ano dang malain dati mo pa ni malay Action Eden. Action Fred. Ikaduha nga pamangkot. Ano ayan ang batyagon sa mga negosyante sa palupok? Amo na Action Fred, especially dito sa Banwa sang Hinigaran nga kabalo naman kita Action Fred amo na daya ang kumbaga ga manufacture ga produce gid sang mga palupok Action Fred hindi lang diri sa Negros Occidental nga supply kundi Action Fred ang mga katupad man nga isla Action Fred I believe diri nagabakal sa Banwa sang Hinigaran ti kagapon actually Action Fred may nakita kita nga palayag naman ni presidential spokesman Roque nga hambalya ginapan na Action Fred paamat-amat na ang mga vendors bala mga nagahimo sang palupok nga magpangita sang lain nga trabaho. Okay. Ikatatlo nga pamangkot, Action Eden. Kung dumilian na, katulad sa pagdumili kag paglagas sa iligal nga droga, kag wala na lupok nga paandam sa presidente, ano yan ang pamatyag? Mula ay hansang iligalista nga himo sa palupok nga magpalusot diri sa pungsod Pilipinas? Kung kaangay sa sinaguro Action Fred, hindi na siya automatically nga madula gid Action Fred no might be may ara sa gihapon nga matabo ina Action Fred pero gradually nga madula ina Action Fred kay ti kumbaga do kadagko man Action Fred do para tagoon ng mga palupok gid bala kag medyo delikado kabay pa nga madumduman sang aton siniwa ka-action antes sila abi mag-engage sa mga illegal nga pagpasulod abi sang palupok Action Fred kung ipatuman gid man or himuon gid man ina nga illegal Action Fred kiti budlay na edaan jutay gamay makabatsyag na init Action Fred o kung base mabuyan dira sang kwan sang ng kalayo Action Fred makatuga pa sang kuan Action Fred mas malain bala nga hitabo or mas dako nga insidente Action Fred no pero tikabay pa nga makahimo man Action Fred sang tikang ang aton sini nga gobyerno nasyonal nga ma-meet halfway in kaso ang needs man sang aton sini nga action kay kung tanawon mo Action Fred gani kadamo na milyones ang wala sang trabaho Action Fred madugangan pagid sang sini mga naga-produce o nagahimo Action Fred sang palupok, ano na lang ayhan ang guwa ni Action Fred sa aton sini nga mga kauturan. Dason nga pamangkot, hindi ayhan magpetisyon ang mga Chinese kag Filipino-Chinese bangod tradisyon na nila nga magpalupok kada bulag tuig. Hindi man sa akong pagtanaw Action Fred hindi man imposible because bangod nga free country man kita. Sila bakabig man nga citizen diri Action Fred especially nga kung legal na gid sila nga Filipino citizen nga pagkilala Action Fred sa papel kag di may ara
may ara gina action Fred ya kay hambal baladila, you cannot please everyone. Correct. May ara gina action Fred sang mabalabag, may ara gina action Fred sang maugyon, especially those wala action Fred nga basi makahimo man lang sang iban nga alternative nga kung paano action Fred tradisyon naman ang ipatuman with in line with this new normal nga ginatawag action Fred no kay ti 2020 na may COVID-19 pa dapat unahon gid action Fred ang ikaayong lawas sang sa kung ano pa action Fred nga mga naanaran man naton I believe action Fred. Okay. Daw Miss Universe ba? Daw Miss Universe. Kon Miss Universe, ate, ikaw na ang kwan? Ikaw na ang kurunaan? Pinakauli. Sabi ko pinakauli, action Fred. Pero siyempre, sa ato lang na pagtanaw, action Fred, no? Kaya kadamo na gidman sang changes nga natabo sini nga tuig 2020 action Fred. Lauma naton nga kung ano pa dira maabot action Fred nga mga naanara naton kiti March lang ni nagsugod sini nga tuig ang aton man action Fred nga kwan nga COVID-19 pandemic ti mas naga-learn pagid ang aton sini nga mga health authorities, ang aton nga mga local officials, kung paano pagid action Fred proteksyonan ang ila sini nga mga nasakupan kita man syempre nga para hindi na action Fred maglapta ang virus kag magdevelop pa sang kun ano pa dira action Fred nga virus kay ti kahapon daan ginpalayag action Fred no ni City Administrator M. Ang nga halos puno na ang mga pedia ward o kun pedia room sa mga hospital sa syudad sang Bacolod pinalikdan nga semana pa action Fred. Tiyambal ni ang tuga inisang concern sa mga pediatrician kag mga infectious disease specialist action Fred. Ginpahayag ni ang nga siya man action Fred ng executive director sang emergency operations center sa syudad. Nga damlag lang action Fred nagsapol sila kaupod ang mga mall managers abi ang DepEd, ang NOPSEA, upod man si Philippine Pediatric Society President Dr. Maria Teresa Villanueva, kay Pediatric Infectious Disease Specialist Dr. Andy Panes. Sa ila action Fred nga pag sinapol para man sa informasyon sa aton sinmga kauturan, ginpalambot sa mga eksperto nga ila discourage kid action Fred no ang mga minor de edad nga magkadto sa mall o kun magwa gid sa ila sini nga mga balay. Tiyambalya wala man sang rason action Fred nga magwa ang minor de edad bangod sirado man ang mga amusement park kag ginapatuman man ang ginatawag nga online learning. Tiyambalya especially wala action Fred sa mga ginikanan nga hindi exempted ang menor de edad sa COVID-19 bangod nagapakita sa record sang UOC nga may 1 ka tuig 5 ka tuig kag 14 anyos nga napatay bangod man sa virus kag di nagapanawagan ng opisyal nga kung mahimo ipaiway gid action Fred ang reunion o kung pagtipon-tipon karon nga holiday season para malikawan nga maangkon ang COVID-19 kag going back to action Fred sambal nga ang minor de edad dapat gikawan gid na notice action Fred especially nga tong una gid nga ginpalayag ni DILG Secretary Anyo pwede na makasulod ang mga minor de edad syempre action Fred gusto man makalagaw wala may iba niya nga mga minor de edad nga dugay na mga wala nakapamol ti ginadala sang ila ginikanan dayon action Fred on that day mismo action Fred ya kadamo gid sa mga ginikanan nga nagdala sa kabataan sa mall and the next following days pagpagwa sang EO ni Mayor Bing Leonardia, dito naman action Fred nagpatuman nga hindi naman pagpasudlon or hindi naman nagakadapat pasudlon ng mga minor de edad. Tiyan mo na black is agabunggo ang executive order diri sa lokal kag ang mando man sang gobyerno. That's why nga nagasala man action Fred ang mga mga establishments kung ano gid bala ang ila sini nga ipatuman. Kag nakita ta action Fred usually bisan nagalakat diri sa downtown area ang iloy naga-face mask, ang iya bata nga isa katuig o kung binulan po lang action Fred nga ginadala, wala naga-face mask, syempre, kahit hindi nila makontrol man yung action Fred na ila pang ginhawa kung may face mask mo, base ano pa da matabok sa bata. That's why nga nagalakat sila sa dalan or nagapundo lang sa dalan, ang iloy o kung ang may face mask, ang bata nila wala. That's why nga likawan gid nga dalo ng mga bata kung may ara ang iba action Fred hambal
nga ti wala may mabantay sang bata ko sa balay. Ti dapat Action Fred hunaw-naon kag ti kabalo ko nga damo man na pamilya dira abing Iloy kon amay nga pwede nila bilinan sa ila kabataan kung wala man lang sila gapatrabaho o kung wala lang man sila sang importante Action Fred nga kadtuon sa kung wala man lang sila importante Action Fred nga himuon outside sang ila sini nga balay. Kaya prevention is better than cure gid Action Correct. Fred. Once nga mamatapikan ka na hindi mo na mausoy balik Action Fred mong ginhalinan mo kag ibilin mo dira ang virus, hindi na ina posible Action Fred. That's why nga sa aton sa mga action, safety measures lang gid sa gihapon. Usually Action Fred, no, family reunion or ang sa eskwelahan, Action Fred, mga alumni homecoming, usually nagakatabo gina sa December. So subong December 2020, Action Fred, remarkable naman, mga wala Action Fred sang mga pagtililipon. Pero Action Eden, Action Fred, wala ka kabalong sa bulan sa Disyembre, purte kadamo sang kaslon? amo pag in-Action Fred, napaisol na Action Fred ang Magani. iba na Action Pero, Fred, no? di nga amon schedule, wala ganyan maisol. Ang imo kasal? O pila ka schedule nga tabungan ko, imbitado ako. Pila ka kasal gid ni palabuton nga si Manao, dayon gid. Grabe, no? Amo na, bali Action Fred, ila na iya pagtanaw nga, sige lang sa ila iya pagtanaw nga, bisan Nadula si Action Eden. Amo nang siling ko, ang imbitasyon ko kadamo mo. Ining bulan sa Disyembre, dayon niyang kasal, may mga schedule na. May mga pitsa na ang pagpakasal. Basi namin ipakasal kung Disyembre, kay matulutugnaw. Basi kung, depende na. Basta yung ako niya, ang schedule ko, dayon gid ang ila pagpakasal, no? Sa bulan sa Disyembre. Ari na, si Action Eden. Action Eden, come again. ang iban Action Fred pang palubag loob, no? Kumbaga, may harapan ta kasal nga natin na Action Fred. Nga nagambal silang gusto namon ma-remember ang 2020 hindi lang in a negative way, kundi may ara man sang positibo. Action Fred, amo na mo may pambawi. Kagang iban nakapreparar na gid Action Fred. Amo na blakis wala pa considerations gid man sa ilang nga mga kuandira, mga gin-contact na nga mga caterers, gin-contact na nga mga venue organizers, mga mula Action Fred. That's why Kompleto ang na iba, oo, kompleto na gid Action Fred. Ang adlaw na naging sa kasal nilang kulang. That's why ang iba ginapili nila gina-push through, although though medyo bulubudlay Action Fred kay imbes nga shin ang imbitado sing himuon mo na lang 50. Bintaha da Action Eden. Bintaha kay pila lang ka maninoy. Pila lang ka bisita. Ambo silingon hindi ka kagasto dako. Siling mo, okay ka may COVID-19, ang maninay ko pulo lang, ang mangin bisita ko, butang ko 15 lang. Kundi ma-minimize ang gasto. Basta yan, siguro Action Fred, puro na lang maninoy. Pura maninoy, wala na bisita. Wala na bisita. Importante ang maninoy kag maninay mo. Pero anyways, may ara kita Action Fred, share ta lang kay classmate na mismo sang college pala. Nagpakasal man sila during this time of pandemic, pero ang present lang sa simbahan Action Fred, abe, sila, syempre, ila mga ginikanan kag ang mga witnesses Action Fred, butang ta pulo lang sila kabilog sa simbahan. Ang mga tumalambong Action Fred, virtual. So sila, ara sila sa reception, nagkakaon, ginatanaw sila Action Fred via online sang sini Action Fred nga mga supposed to be bisita kuntani Action Fred. Ti amo na subong ang new normal naman nga ginatawag, may virtual na nga kasal Action Fred, no. Pero ti tanan kita naga-adjust Action Fred kag naga-adapt sa ginatawag nga new normal. That's nga kumbaga sa aton tanan ano pa rin Action Fred, something new pa rin sa gihapon, pero dapat maanaran ta na Action Fred. Kadto kita dire Action Fred sa syudad sang Bacolod, palibot sang syudad Action Fred kanami natan-awon, especially ang Lagoon Action Fred kag ang Bacolod City Public Plaza. Umalin magdulom na gani Action Fred alas 6 ang gabi, tubtob subong nga kaagahon, 4:25 na as of now as we report Action Fred, pero gasiga sa gihapon ang lights Action Fred, and karon do alas 6 Action Fred may ara sang lights on dire sa Kapitolyo Provincial. Kay ti ko makakita Action Fred no sang igpat-igpat
nga isa bala ka way nga ma-revive ang spirit of Christmas within you, Action Fred. Makakita ka sang paglaom, ikaw mismo, bata man o kon tigulang na Action Fred, may edad na. Tanan kita, kung makakita Action Fred sang ginatawag nga mga disenyo pang Christmas. Tanan kita Action Fred nagakalipay, kag naga-look forward gid sa ginatawag nga Paskwa sa tion or sa adlaw Action Fred sang Christmas gid Action Fred kaupod ang aton nga pamilya. Para naman sa complete nga management sa inyo sining liver detox mag-detect Observation report kag iban nga balita halin sa patrol, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na. Oh, ano pa ginahulat nyo? Bango na, luto na pamahaw, paninda na, 27 minutos na nakaligad ang Korpyo. Petsa 16, alas 3 na, sang kaagahon ang Korpyo. Baho, ang reporto, bisan si Nonito Donaire, si Plus Donaire, pwerte kakusog sumumbag, posdakan sa sang COVID-19, api, igo man siya, sang among kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na, oy, sa panahon sang pandemic, ang aton mga plantador kung kaisa ka panghakroy Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Una nga pagpulo pa na miyaw naton kay Imbong Dio Campo, good morning. Kay Erwin Gonzales, kay Rodile Dinyiga, good morning man. Ba taga-Talisay ni. Kay Ranisa Ulaybar, kay Lorski Didolo, kay Eleanor Rugby Agravante, kay Nonoy Andan, kay Pili Proilan, good morning lang. May lang nga pag-monitora. Kay Richel Labrador Hue, good morning. Subong man, kay Ed Gray, morning. Sige, no sa patag ni siya? Sige, kay Dondon Torres Alonsabe, good morning lang. Dira kay Maki Arigin, kay Helen Granada Langrio. Ginahimutaran ko mayo. Kaya daw may diferensyang atong teleskopyo guroy. Sige. Kay Manjo Arniho, kay Ann Iha Trias Homoles, good morning man. Sige. Dira kay Christ Kerry Paul Javier Tanatan, good morning. Kay Marso 9 Porte ba? Kay Emilda Hamilo Bangguanga, Kap, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay April Malinaw Dolor, sige, Merry Christmas. Sa Kuwait siya nag-monitor. Kamusta ang Pasko sa Kuwait na? Sige. Sa lugar sa mga Arabo. Kay Johnny Calvo Espadera, Tagala Castellana, ga-monitor man. Kay Francisco Di Vinagracia, good morning. Morning, baka damo sila. Kay Anthony Jones Habilio Siblano, good morning. Sa kawayan man siya. Kay Lito Secundes, naga-monitor sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Good morning da. Kamusta ang Saudi subong? Mayo man? Ariglado Sige. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Anano ang pila ka mga balita kag mga isyo ngaton talakayon para karon nga aga. Ano na tabo sini? Nga daw medyo ulihi kita. Daw ara kita iya sa tabtaban ang new international assessment sang performance sang grado sang mga estudyante suno sa report ang Pilipino daw ara kita sa idalom ikumparar sa pila ka mga kapungsuran sa bilog nga Asya. Grade 4 nga mga estudyante halin sa Pilipinas nag-score sang pinakanubo sa 58 ka mga kapungsuran nga nagpartisipar sa 2019 Trend in International Mathematics kag Science Study. Ini depende kag resulta nga ginpagwa sa nagligad nga adlaw. Nga aman anong diferensya naton? Ang mga estudyante nga Pinoy nag-score sa average nga 297 sa mathematics.
do 249 sa science, nubo kayo sa international benchmark nga 400. Wow. Ang Singapore amo ang pinakataas gid average, no? Ang Singapore score siya 625 sa mathematics, 595 sa science. Ginhiwat ini kada 4 ka tuig sang International Association for the Evaluation of Educational Achievement. Anong diferensya naton nga amo ini ang resulta? May diferensya ang pagtudlo, may diferensya ang eskwelahan, may diferensya ang manunudlo, o kung may diferensya gid ang ulo sa negosyante o sa mga estudyante. Ay anong plastada ini? Kinanglan gurutunan taliwata. Medyo ang Pinoy sa bilog nga kalibutan ay makilala na sa bilog kalibutan ng Pinoy sa Ingles sabi, kag correct grammar, grabe ang Pinoy. Wala ta kabalo kung nga ang sa mathematics kag science na medyo bumulhog kita sa pinakadalom. May diferensya. Sa pila ka mga bagay-bagay, may dapat giguro nga tulutunan na kita. No? Kaya daw hindi mayo. May lang tanin ni kung nula ginapagwa ang resulta bla. Tiyamak mo ginapagwa ang resulta ya sa mga pamantalaan nasyonal, posible. Sa mga pamantalaan internasyonal, makita na to. Uy, ang Pinoy ho, minus gali sila sa mathematics, minus sila sa science, naman. Anong diferensya? Sa likod sini may diferensya gid. Sinong sukton kasi ni? Kung nga nag-amoy ni ang resulta, no? Siguro kinanglan double time kita. Labi na gid subong pandemic tilain pa gid. Kay wala face to face ang mga estudyante, hindi matudluan mayo. Ako na to gag hindi ang estudyante kung ibutang mo sa puluyan niya. Bisan nga tagaan mo na modyol kag ano pa, wala na iya sa bungog ya. Ang pinsar yan niya mahampang, libre siya mo. Amo na iya. Ang iya na iya pinsar kundi ko kabalo, nanay, tatayo mama, papa, maansero ras manang, graduados manong, amo nang nagakatabo. Lain giman, abi kung lang pandemic, lain niya face to face mo ito bangay kamo sa mga manunudlo, matudluan kamayo, maedukar kamayo. Di kinanglan, bawion taniho. Ang resulta, kay daw sumarurot kita, ara kita sa idalom, masyado kanubo sa ngaton score, tuon kita, kondiin kita, nagsala sa pagtudlo. Diin kita ayon, minus na pagtudlo sa mga estudyante. No? Parang buwas damlag, pagwasang resulta liwat, masikon makatibawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Aber, standby ka mo, anay. Ibalik naton ang dugang pagid nga mga impormasyon ka mga balita. Unahon ko lang, anay, ang aton sinipaid program para dulo diretso kita. Please standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan, responsable at pagbalita, pagdayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. 21. This time check is brought to you by Ariglado, morning lana kay April Malinaw Dolor, kay Raymond Tadayka, kay Arman Regalado, kay Dondon Torres Alonsabe, kay Chilin Love Monstrak, grabe ba? Kay Helen Granada Langrio, kay Sinaida Lucero, kay Kati Bir, good morning, kay Erwin Gonzales, happy birthday ko no, sa iya apo, si Clyde Gonzales ang handumanan, kay Melchorita Perer, good morning lang. Bulog taon naman niyo. Kanday Engineer Mungkada, si Judge Snap Diamante, good morning, kay Betty Lao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, kay Pare Remias Arroyo, good morning, si Roy Marino, jogging subong, kay Raul Alibugas na lomda, ladlad ka na da sa pamahaw mo, kay Pare Erneng Hurilla, good morning, kay Paring Istoy Querido, good morning man. Sa mga grupo na mayong aga lang, bulog taon na kamo, loto it pamahaw. Ari anay ho, ang libre ba lang nga medical check-up kag libre nga konsultasyon, hindi ninyo pag patumbayaan, pakonsulta gi kamo libre. Alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon, dira sa Life Extension Clinic. Kay sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation, kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Kag ang rekomendasyon naton, bakal gi kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang silingon maayo klase ina. Kay bisan sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton lawas kag ginadipinsahan niya ang aton lawas batok sa balatian katulad sang COVID-19. Life Extension Vitamin D3. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Ang Department of Interior and Local Government nagmando na sa tanan nga mga lokal nga opisyal. Nagmando naman sa tanan nga puwersa sang Philippine National Police nga magtukod kamo sang inyo hotline. Kag panilagan kag teleskopyohon kung sinong nagalapas sa mga health protocol agod ma-report gilayon sining Christmas season. Amo ini ang ginpalayag sang isa kapag pakighinunanon pagtilipon-tipon sang organized nga mga grupo sang departamento sang ikaayong lawas DILG Undersecretary AP Maco Dinsing
Subong man ang pagtipon sang kapulisan nga ginamanduan istriktohon gid ang pagbantay sining bulan sang Disyembre. Lakip na dira ang pag-istrikto sa mga lugar sa diin masami nagauwang sa tion sang kagabihon o kon ang karaoke. Kay ginadilian gid kay delikado da inagsik ang laway, aba delikado maglaton-laton, pinakadelikado kuno mo. Puwerte kuno kadako 10%, inang gauwang ka, nang gakanta ka nga ga kiliwi gid sungad mo, inang gaalagsik gid laway mo, puwerte kuno ina maglaton, no? Namita ni man kulo kanta ba? Ako muliagong ko sa kanta, ang kanta wala gid huyog sa akon. Ambot nga nitagaan ko sa do hindi amo nga tingog. Daw. May kadlaw ko si action hindi espor ka. Kay maayo siya magkanta mo. Ako ambot nga anong tingog niya nga. Natao ko yung do hindi among tingogaw. Pwerte no? Kung libagon kagliklay no? Pero kung sa balay bla, sa komporto mo kanta ko namin may pamatian. Ako lang isa mo. Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:56 na. Amakin mo yan, oh. Ay, oh. Di binas yung mga tao nga kintagaan mayong tingog. Ako yan mo lagong kus kanta gadya. Na may mga senior sa una. Ini sa una, abirto pa na yung mga baskonwano. Ah, permi ko daya. Alos na di gabi mo. Baskonto. Basta may mga senior. Ara ko daya. Isa sang pinakananamian ko gid kon maayo tingog. Ambot nga ang ibang gitagaan na ako wala. Action Radio Philippine Standard Time las 4:57 na morning lang kay Joby Artagami. May lang pag-monitor kay Uma Lumina. Good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kakagaon. Kay Lily King, good morning. Mayo man nga pagpulo pamati, ang iban bla, hindi ko maabdan mo. Kay Victor Tugap, good morning. Kay kisa pagliso ko, ibang saka, ibang manaog, kalain, nga daan nga, hindi man ta expert sa computer nga ni, ay kalain o. Action Radio Philippine Standard Time las 4:58 na sa panahon sa pandemic kung wala ka sa sinuptan. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pagkadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo Si paring Jerry Hontiveros, ara siya, nagamonitor ga pangapi kada paring Jerry. Si Cory Bidaha sang quiet siling niya, super tugnaw kay Winter. Bag, kung may mga arthritis ka to, pihogid, kamang-kamang kagid. Kay Bia Jonathan, good morning man. Dira kay Aida Alunan. Subuman kay Rune si Dayon Gordon, good morning. Dira na kitawa, balita sa Kapitolyo, siyudad sang San Carlos liwat nagpatigayon sang surprise drug testing. Balita Kapitolyo. Opo kita kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Liwat nga nagpatigayon sang surprise drug test ang lokal nga gobyerno sang siyudad sa San Carlos Negros Occidental pagi sa San Carlos City Anti-Drug Abuse Council. Sa saring drug test, ang mga ginpaidalo mo ang 39 ka mga permanent employees kag 101 ka mga job order employees sang City Agriculturist Office kahapon Disyembre 10. Maduduban nga sa tong Disyembre 1, may 87 man ka mga empleyado sang syudad ang ginpaidalom sa surprise drug test sa diin si Mayor Renato Rene Gustelo ang surpresa man nga nagbisita para may baluan ang dalagan sa drug test. Ang sinuman nga mag-positive ang ipaidalom sa confirmatory testing samtang ang job order nga mag-positibo ang automatic nga kakas sa trabaho. Ang kaaksyonyogikan sa Kapitolyo Aksyon. Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:09 na. Kay Alex Muntisada, good morning. Kag kay Warlito Nisya. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabalita. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos. Karon gadlaw Nada kay Miriam Sabidalas Estampador, kay Helen Ibaldo, kay Shinika Mahilom, kag kay Dodge Dalida. Ariho, kapi-kapi kita anay. Dr. Alfred. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na Standard time la 5:16, dire kita. Balita naton sa pursa sa aton kapulisan sa police station magapadayon sa investigasyon sa ginaligar abduction apisar nga ang pamilya Andico nagdangop sa NBI. Detalye ni upod kay Action Eric Magbanwa. Action Eric, please go ahead. Action Fred, good morning report gikan sa Bacolod City Police Office ginabi-abi ni Police Captain Leo Estopa, hepe sa Police Station number 2, ang pagpadulong sa pamilya ni Nobi Andico sa National Bureau of Investigation agod nga magpangayo sa bulig angod sa pagkadula sang biktima. Kung imo Fred madumduman, Desyembre 4 na kabag pa-record ang iloy ni Nobi Andico nga ini siya ang nadula kaginapatihan nga tong insidente nga natabo sang Nobyembre 19 sang gabi sa 19th Street Lacson, Barangay 5 nga may ginabdak na babae sa pagpati sa pamilya, posible amuyad to si Nobi Andico. Sunod sa kay Police Captain Leo Estopa Action Fred, ginpakita nila ang kodak ni Nobi Andico sa mga testigo nga santo nakakita sa insidente apang nagsiling nga hindi amo ang babae sa aligasyon nga ginabdak sadtong Nobyembre 19. Sa karon, may mga CCTV nga posible liwat lang tawon sang kapulisan sa lugar sa dinatabo ang insidente nga ginaligar abduction sadtong Nobyembre 19 sang gabi. Dala ang papanawagan ni Estopa sa mga amigas ng biktima nga kung mahimo mag-coordinate ka magbulig sa kapulisan, investigar agud nga maklaruhan ang ini nga insidente. Yari ang palayag dugang sang hepe sa police station number 2. Actually, sa mga information, kung nagaganda na sila nagangop sa NBI, kami na sa Station 2, nag-tipon na kami sa aton mga information. Kung case man gid ang pamilya, i-assist natin, man gid circle naman gid. Kaya nag-tipon na kami sa aton ng information, sa aton investigation, in case in-made ni sa other agency, makabulig ni sir. Iya to last time, nagpa-blatter to siya, ang iya nanay, na puting record nga ang iya nga bata, wala nakapuli sa boarding house, dito sa Barangay 32, amula na sir ang iya nga kaundansing nga blatter. Ang aton to assistant to siya, kada naggawa to ng mga report niya, ang iya bata mo to sa pictures, ang ato na investigator mo to ga follow up man sira. Bro, ano sir, siya gid man itong babae yaw? Di pa man ko taton dito man sa mga witnesses, pagkita na itong picture, hindi nila ma-confirm. Kaya mula to sir nga subong, padayon ng investigation, padayon ng koordinasyon naton sa pamilya nila sir with regards na sa iya nga bata. So this time, ginapamangkot naton kung naka-communicate na sila. Wala sir. Mayara kita contact sa family sir ang atong investigator para time to time na-monitor naton sir. Pero hindi baka mo sir kasigurado nga amo giman to siya ang ginabdak nga babae, no? So far sir, wala pa confirm nga witness sir. Ang aton nga investigator, wala siya data or holding sir with regards niya sa witness sir na makatungod. Sir ko na mo man ditong babae. Pero sir, mayara naman kita naging pang-request ng mga CCTV sir. Ang establishment, nag-feedback sila nga kung makapabyo naton kay ang ilang IT nga makano nagapon, wala pa to eh. Siya natin makabuling sa investigation sir. Sa pangabay man naton sa mga kopdanan nga
amiga nga magbulig man tani sa aton kay last time to ang iyatong utod din-block tong yang number sa messenger. So this time ngara naman ta mga ngalan to sang yang amiga sa investigator nato. Tinguan siya na ma-locate kay last time barangay 32 tong address nila gikatuan sa aton investigador. O galing lang nakali na to. Ang sobra na ko ng mga 1 week ang iya mga pod kay wala man sila notice man sa tag-iya nga nagalin sila. Police Captain Leo Estopa, hepe sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Jose Mungcal Torilla, kay Di Anton Diaz, ba kay Tony Diaz ang Patriada, good morning. Kay Jen Ignacio. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Kay Hasmin Roldan Rabilio, kay Maria P. Marabilia sang Palawan, kay Angel Ricoperto sang Woodside, alias ining Angel nga ngalan, dua kabagay ni mo. Lalaki kung babae, Angel kung babae, Angel kon lalaki. Las 5:25 na. Good morning, mada, kay Rosemary Cordero Padios. Ari ho, kung may bukol nga mahikapan sa lawas, abyan hindi pag... Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 13-2. Una nga bula resulta, 13-2. Second draw, ikadua nga bula, 7-33. Ikadua nga bula resulta, 7-33. Third draw, ikatatlong nga bula, 38-15. Ikatatlong nga bula resulta, 38-15. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649, kitang jackpot 15 milyones 840,000. Kombinasyon in any order, 8, 7, 38, 42, 46, 26. Resulta sang 649, 8, 7, 38, 42, 46 kag 26. Sa ilo kita 642, ang jackpot 10 milyones 550,933. Kombinasyon in any order, 1, 21, 15, 32, 24, 41. Resulta sang 642, 1, 21, 15, 32, 24, kag 41. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask
upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang... Yano Espadero, good morning man. Dire kita, balita naton sa City Hall, implementasyon sang flood control project sa Mambulo Creek ginpaisol sa bulan sang Enero 2021 suno kay Executive Assistant Vargas. Detalyesin ni upod kay Action Art tayupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginpaisol sa City Disaster Risk Reduction Management Office o kon CDRRMO ang natalana nga pagpanghawan kag pagpadalom sa creek sang Mambulok sining nga bulan sa Disyembre bilang paghatag konsiderasyon sa napulo ka mapuloy-an nga magapangatubang sang demolisyon bangod sa implementasyon sang flood control project sa syudad.
Suno kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head John Marie Vargas. Gusto man sini nga gilayon sugdan ang mga proyekto apang ginabatyag man sini ang masubong nga epekto sa mga pamilya nga mawad-an sa puluyan sa tion sa Pasko kag bagong tuig. Dugang pa ni Vargas, plano sang iya talatapan nga ipatuman ang mga proyekto sa bulan sang Enero agud matagan man sang tiempo ang apektado nga mga residente. Plano man ni Vargas nga ibaluon sa Bacolod Housing Authority kung bala may ara sang application para sa relocation site ini nga mga individual. Kingklaro man sini nga tinalikdan pa nga tuigin pabalo kag napadala na sang notisya tagiya sa nga mga mapuluyan gani nagalaom siya nga inisila ang mayara na sang nagakaigo nga preparasyon. Depende mo na ini sa next month ka lang. Daw ka luluoy mo lang gupon po ng tulo ka balay nga Christmas daw. Ay sa pang amon technician, tagayo man kung pwede, base malang-alang sila man tres pa sila pamilya. So mga next month siguro at ma-operate na lang kikalang-alang because ng amon Christmas season. Actually ka dugan na siya informed pero galing ang location sa to wala pa namon maipabalong mga tagiya kay that time wala pa kabalo ko no kalapad tong maiguan niya mo. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo Aksyon Artay Hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Kay Elizabeth Malakagamala good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ni. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga... Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na nga ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangitagan ta ideya nga makasilpon mo ko tigo sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid mag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan nga manuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malawagan sa Madason. Kapasalamat kagali sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang
best ka mo kami amo ka mo ang ginhatag sang legal. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong Sali, mabalik kami ha, pagkatapos pa sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Kurente kag kay Vanessa Mayo. Diri kita. Tricycle driver o pilason matapos ginbuno sa banwa sang Manapla. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May gag-action na Fred Bao ginbuno ining isa ka tricycle driver sa barangay Purisiba, Banwa sang Manapla. Ang biktima diri kilala sa kay Elmer Nueva, 20 anyo, samtang ang suspitsado kilala naman kay alias Nonoy Calaga. Legal ang edad nga nagapuyo sa muman nga barangay Action Freda. Sa pag-imbestigar sang Manapla PNP, nagamaniyo ang biktima sang iya motorsiklo sang hinalilang ginkompronta ini sang suspitsado kag ginbuno sa likod. Gilayon nga gidala sa Cadiz City District Hospital ang biktima sa pagpabulong. Nagpalagyo naman ang suspitsado matapos makomiter ang krimen kag ginahibalo pa karon ang motibo sang iya sini nga pagpamuno. Inang balita ini sa Action Brian Morden naga-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na morning kay Alex Montisa. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Gasakit. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers
na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Morning landa. Kay Joel De La Torre Magiliano, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Danilo Balwarte, kag Rodelen Alvarez, Bayabado. Diri kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred, naglambot naman sa 27,200 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan ni Shabu ang nakuha sa isa ka persona sa bypass operation nga gipatigan sa Silay City PNP sa Rizal Street, Gaisano Grand, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Ang suspetsado ang kilala kay John Sunido, 40 anyos, kag residente sa Purok Somil, Barangay Bata, kag ginakabig nga street level individual. Nakuha kay Sunido ang walo tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu kag ibang pang drug paraphernalias. Priso karon sa custodial facility sa Silay PNP si Sunido para naman sa pagpasaka sang kaso. Sa sining nga panahon, importante man ang ikayang lawas. Sagud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santo Plus Gold, kaya ang Santo Plus Gold maskin pa ka pa. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na, kay Jid Villegas Duran. Good morning, man. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan.
Ketuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Ketuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na. Philippine Standard Time, on minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na lasais, morning da kay Helmon Garbanzos. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, aksyon Boy Duran, kag aksyon Dorel Cabato, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.